Sa Good Vibes, maskara sa panaad ang ginapreparahan na kaginaabot nga makabulig pabalik sang pagpagsik sang turismo sa probinsya. May report si Nico Delfin. 3 man katuig nga wala na dayon ang Panaad Festival sa Negros. Pero sa sining nga Oktubre, ginapaabot nga magabalik ang kasanag kag kasadya sa Panaad Park and Stadium para man sa nahauna nga Maskara Festival sa Panaad. Si Mayor Javi Benitez nga mong presidente sang Association of Chief Executives sa Negros Occidental natalana nga magasapol sa mga alkalde agud mahandaan ang selebrasyon nga ginalauman makabulig sa pagbalik sang kapagsik sang turismo sa probinsya. We're going to meet pa lang sa mga LGUs for that. So it looks like gadako ang maskara hype and expectations. Ang iyang nobya nga si Sue Ramirez nagpasalig naman nga magatambong sa okasyon. Suno kay Sue, first time niya nga masaksihan ang Maskara Festival, gani karon pa lang excited na siya para sa Oktubre. I would not miss it for the world. It's actually my first time also going to Maskara. Amo na ang ginahambal ko sa mga tao. Hilaw kung Ilongga, wala gid sa katakat ko sa Maskara. Hilaw gid. This is the first time and I'm very, very excited. And hopefully see you guys there. Si Mayor Albi Benitez ang naghinyo sa provincial government para magamit ang Panaad Park and Stadium. Gani masako naman karon ang ginahimo nga mga repair sa mga pasilidad para mahanda pati na ang mga booth sa mga local government unit sa nagahilapit nga okasyon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.